Nagpabati-bati si Senator Robin Padilla sa mga madugay na mga nagaserbisyo bilang senador sa Pilipinas. Sa iyang social media post, iyagin pahayag nga madamo sa mga senador ang manog apat na katermino sa pwesto apang wala gid ang mga ini nakabulig sang insakto sa mga imol kag mamumugon para sa maayo nga mga programa ukon paagi sa maayo nga mga programa. Sunod sa iya madamo sa gihapon ang nagapabilin nga nabudlayan sa estado sang ila kabuhi, ilabi na ang mga mangunguma, manog pangisda, kag ang iban pa nga yara sa iban nga sektor. Nagapati man ang senador nga mas nagaimol pagid ang mga imol kag nagamanggaranon pagid ang mga manggaranon samtang nga nagadugay. Lakip man sa ginpakigbahin sa senador ang mga iya pagpanghangkat sa mga mamalidha nga unahon nga iduso kag ipasar ang mga programa o kunhagna para sa mga ordinaryo nga mga Pilipino, kaangay sang pagpasaka sang sweldo, mas barato nga mga balayran, kaangay sa tubig kag kuryente, kag iban pa nga mga nagapanguna nga mga kinahanglanon. Si Padilla nga miyembro subong sang majority bloc ang sentro subong sang kontrobersiya na hanungod sa natabo sa Senado kung si diin siya ang ginatudlo nga nagpapalagyo kay Senator Ronald Bato de la Rosa sa tuong Huwebes sang kaagahon Mayo 14. Siya man ang yara sa kabahin sang pagduso sang mayorya sang online voting para sa mga senador nga hindi makapadulong mismo sa session hall kag kabahin man sang majority bloc nga nagduso sa pag-ilis sang liderato.